Sangkaon sang 15 tub-tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang, mangin-sensitibo sa mga tao nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinugang ang inakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging-ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, makig-upod kita sa ila pagpanarambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may adlaw sa inyong mga palangganabong nga tagparamati, sa karon nga adlaw padayunon naton ang kasugpon sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa ato panatuntunan, Provincial Jail. Ahon mo ako sa nagliliyang na apoy, na aking matikman ang tamis ng sandali. Bahin sang nagligad. Si Victor Gid ang ginpadulong ni Omega sa manggaranon nga tag-iya sang wallet. Agud nga matuman ang iya handom nga makapangasawa ang iya anak sang manggaranon. Diri sini nga bahin mapadayon ang akon pagsaysay diri sa Provincial Jail. Hulat anay. Hatagan ko ikaw sang padya. Ay, hindi na lang ma'am. Hindi na. Wala sang kaso Silingang imo iloy nga salamat na lang ha. Oo ma'am, isilip ko na kay nanay. Sige, amo na ako Sige. Ay, wala ko pagali ikaw maagda nga mag-snack. Ay, hindi na lang ma'am. Salamat na lang. Sige, amo na ako Bye. Bye. Ato na siya. Ay, kagwapo sa iya. Uti ano? Nahatag mo na ba sa iyang kahita? Oo, nay. Uti, manggaranon siya? Oo, nay. Manggaranon galing babae nga to. Salamat kid ko nun, nay. May ibana na siya? Wala pa ko nun, nay. Ha? Oo, nay. Amo lang gisili niya sa akon. Nga, nay, haw? Wala. Wala, Victor, Wala.
ako magsala. Mabakal naman karon sang dog food si Carmela mo. Oh, ti daw. Wala gid siya magpalibak. Siling ko gid nga mabakal naman siya mo. Kung makita niya si Victor, mabalik siya diri liwat. Hi, Suki. Ay, Ma'am Carmela? Good morning sa imo, Ay, oo, gali. Ang imo kahita nga nawigit, ginpadulong ko sa akon anak ka si Victor, Oo. Ginhapit niya sa balay. Nahuya gani ako kay nahulaan pang bata mo eh. Uy, wala sang kaso, Ay, magwa man siya rin sa eskwelahan mo. Nag-eskwela pa siya? Ay, oo. Nag-eskwela pa siya. Kag manugtapos na siya sa komersyo. Amo gali. Ay, hatagi ako sa napulo kapak nga dog food. Ati, oo, ma'am, Hindi na lang ako pagtawga nga, ma'am, Tawga na ako kay Carmela. Ati, oo, ma'am, Ay, stay, Carmela, gali. Ikaw ya. Anong itawag ko sa imo? Tawgalan ko kay Omega, Wow, maayo gid nga nakilalahay kita, Omega. Kag sugod karon, diri na ako masuki sa imo. Kay nakasiguro ako nga honest ka nga suki. Salamat, gid Carmela, ha? Ay, oo, gali. Kung makatapos na sa pagtuon ng anak mo, pakadtua siya sa akon, ha? Kay base kung mahatagan ko siya sa trabaho. Uy, abaw, matuod, Carmela? Oo, mahatagan ko siya sa trabaho. Oh, salamat. Kay bisan paano, makatrabaho ang akon anak? May asawa na siya? Ay, wala pa, Ang pagtuon sinang ginasikaso niya? Pero siguro, may nobya na siya mo. Wala pa man, Nagapangita pa na siya. Ay, amo gali. Abi mo, Omega. Mapalaron ka sa imo anak. Seryoso nga klase sang tawo. Ginalaygayan ko siya permi mo. Amoy na nga masinulundon siya nga bata. Nagapamati siya sa iya, Iloy. Kag ginasunod giniya ang tanan kung nga ginalaygay sa iya. Maayo kon amo. Maayo gid kon amo. Sige Dire na ako mabakal sa imo. Ay, ginkuha na sang imo nga driver ang imo ang ginbakal, ma'am. Okay lang Aaring bayad ko Ay, salamat. Hindi. Doon hindi ako makapati sini. Doon hindi ako makapati nga mo sa nikatahom sa mangin kapalara namon. Ari na. Nag-abot na. Nagpalapit sang hungod sa amon. Kag hindi lang ina, ha? Magatambok sining iya mga ido sang sagad pakaon sang dog food. Vic, hindi ba lang nagsiling ka nga? Ipakilala mo ako sa ginikanan mo? Nagsirig ako sina? Oo, Nagpangako ka nga ipakilala mo ako sa ila. Oti, saan mo ako ipakilala? Sa dasunod lang siguro. Masako pa ako subong malapit na lang exam na mo ni. Oti, saan o? Ako na lang bala makikita sa ila? Kay gusto ko nga makilala na nila ako. Magulat ka lang bala. Matabok gid na Matabok gid na. Mga pinakabulan siguro. Pagkatapos sila, mapakasal na kita. Oh, matuod ka, Victor? Oo, salig lang bala sa akon. Namangkot si Ellen kay Victor kung saan o siya ipakilala sini sa iya nga pamilya. Apang nagpamalibad si Victor
nga masako pa siya, kagdaso na lang siya ipakilala sini. Sa pagpadayon ko pagid. Tita Omega, malain nga balita. Ano nga balita, Vilma? May nobya naman nga bago sinong Victor. Ano? Sino naman ang babae nga ina? Wala man sa nahinambit sa akon si Victor nga may nobya siya. May ara daw. Nakita ko sila nga nagaupod permi. Kag ano ang babae nga ina? Anong trabaho niya? Yaya sang iya hinablos. Ano? Yaya lang? Oo, tita. Kaya ang iya magulang nagatrabaho sa abroad. Kag siya ang ginbilinan sang iya mga hinablos. Naga-eskwela ini kun gabi. Teacher ko nung ginakwa sini. Ah, amo gali. Teacher man lang gali? Ha, ang plano namon niya kay Victor, makapangasawa siya sang babae ngang estado sa kabuhi. Mataas ang sa amon. Hindi kay manubok pa sa amon kabuhi. Ay dapat nga mga asawa si Victor sang babae nga maalam, may kwarta, kag matahom. Abaw may ara pa bala si Nata? Oy, nga ahaw, nahikay ka sa pakaisa mo? Ay, kagwapo na sa iya. Madamo sang babae nga nagalaga sa iya, no? Kag kanugon sang amon nagasto sa iya, nga hindi niya pagsundo ng amon plano sa iya. Itudlo sa akon kundi ng babae nga ina, ha? Kay makikita ako sa iya, Vilma. Grabe man si Tita Omega ba? Okay na gidangila pangabuhi. Kay ti, may pwesto sila sa banwa. Naganegosyo sila. Pero, maayo man ang pangabuhi isang nobya ni nung Victor. Mataho man siya. Ina lang ugaling. Kung wala makatrabaho sa abroad ang iya magulang bilang isa ka maid, wala man maisla ng atop sang balay nila nga guba. Pero, pareho man lang ang pangabuhi namon. Pero si Tita Omega, lain gid siya. Mata pobre. Sadya naman nimo kung makahibalo sinong Victor. Hindi ako magpasugo nga may iban nga babae nga makaangkon kay Victor. Ara na gid si Carmela nga manggaranon. Siling ni Victor, 3 ko nung auto nga nakita niya sa garahe. Kung magasaway na sila, bisan ihatag na lang niya sa amo ng isa ka auto, okay na lang na. Kinahanglan, makilala kong alien nga ina. Kinahanglan gid nga palayuan niya si Victor samtang temprano pa. Uy, hala. Ari naman si Carmela, ho? Mabakal naman siya sang dog food mo. Hi, Suki. Ari naman ako. Ay, ano? Naubos na ang dog food mo? May ato pa Omega, Hindi ko yung magbakal sang dog food. Cat food naman. Uy! Ang pagkaon naman sang kuring? Ati, oo, may-ari man kami di, Hatagi ako sa napulo kapak, Ati, oo, ara dayon. Isoy, Isoy! Magpreparar ka na sang pagkaon sang para sa kuring, ha? Para yun na kay Carmina. Oo, ta. Ay, ho, gali. Birthday sang ako ni hinablos sa madason nga adlaw. Kadto ka didto, ha? Dal ang hinablos mo, Ha? Imbitado gali ako? Oo. Magkadto ka mo sa balay. Kay paabuton ko gid ka mo. Kung ara ang bata mo si Victor, dalaman siya, Ati, oo, Carmela, Ay, pero, base kung madamo ka sang bisita, mahuya man kita, ay. Ay, hindi
ti Salon hiwaton ang party. Man, iya ina sa mga bata mo. Didto ya salon, makalagsanay sila. Kag kita iya, masukilanon lang Ati, oo. Pabay ilang kay hambalon ko si Victor, Pahibalala ako kung magkanto si Victor, ha? Uy, ugaling. Wala ko ya telepono. Hatagan ko ikaw sang cellphone, Ari diri. Dali lang ha, kay kuhaon ko sa akon bag. Ari, wala ko ini ginagamit. Imo na lang inang cellphone, para nga makatawag ako sa imo bisan anong oras. Pareho abi kun kinahanglan ko ang dog food. Matawag ako sa imo. Kag pagkatapos, ipakuha ko lang sa akon boy. Ate, sige salamat gid ha. Uy, bag-o pagali ini. Oo, bago ina. Buy one take one abi mo. Uy, salamat gid Carmela ha. Buka ayo gid sa imo Wala kaso Ginatagan ako ni Carmela sang cellphone para nga makapatod siya nga maupod si Victor sa akon. Ay, abaw. Daluyag siya gali sa akon, anak. Kung amo sina, maayo gid ang matabo mo. Kung mag-amo sini, sigurado nga makaangkon sang matahom nga kapalaran si Victor. Kagdala na kami dira. Tinguhaon ko gid nga si Carmela ang mapangasawa ni Victor. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong sadlak sa pagkakasala. Magabiyan sundagin ninyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang sulat ni aton man ginatagan sang kabuhi, diri sa atong katuntunan, Provincial TV. Kag kami diri sa gihapon wala gid nakakalipat sa pagpangagda sa inyo. Yakun kabuman may kasaysayan, ipadala lang diri sa atong katuntunan, Provincial J, DYWB, Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad Sang Bacolod. Sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo Bombo! Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antislimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, una